O puwerteng sakripisyo mga puso supplies ng tubig ng generasyon sa mga barangay diri sa Bacolod City ginakulang bangod sa malain nga halit sang El Nino. Yaring balita nga atong gintutukan. Sa padayon nga magsipas ang heat index sa 42 to 41 degrees Celsius sa Bacolod City sa matag adlaw. Talalupang doon ang pagbagtik sang duta kag pagkalalaya sang hilamon sa Bacolod City Government Center grounds. Ang tubig nga sa Bailoy Pamunyag ang ginpakamaayo nga ireserba na lang sa sunod-sunod grass fire kag suno sa syudad. Sa NGC ganin nakita mo to sa tubangan. Sikuti nga way may kabunyag na din. Kaya kay ginauna mga requirements sa mga barangays. So they're every day ga-deliver ang mga fire trucks taton sa water sa different barangays. Kung sa government center, duta lang nagabagtik. Sa Barangay Felisa, nagabagtik na ang paglaom sa mga residente nga makaagom sa maayong supply sa tubig. Ang hose kag ang gripo daw wala na may ibuga pa nga kausa karon sang pagpasingit sa mga residente. Inasop-sop namin yung hose. Inasop-sop namin para magtubod. Bisan anong katubod, sop-sop, hindi kita magtubod. Wala kami kapaligo, kaya wala kami tubig. Sa isa ka bulan, kaya isa na lang kuya sir maligo, wala man tubig. Kamot kaya ilis. Si Rose Manig, ginagunto nga kung kagahon lang nagatubod ang linya halin sa Water District. Bilog nga adlaw wala tubod. Tapos nagkutubod sa alas 11 sang gabi, nakatapos ko pa na alas 2 sa kagahon. Pila ka mga volunteer groups ang nagbayanihan na agud mapalapad ang sakop sa water rationing sa syudad gamit ang fire trucks apang kulang gihapon ang supply. Binulan pa ang hulaton antes mahuman ang pipe project sa water source sa Alanginan agod matapalan ang kulang nga kapin 20 million liters of water kada adlaw. Sa barangay Handumanan kag Felisa, nangapatigayon man sa pagrasyon ang Basiwa Prime Water apang limitado lang ini sa mga may presenta ka bill o kon lehitimo nga concessionaires. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.